Food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pantuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya.
Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radyo, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningti. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father,
and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made, most especially the storm that is coming. Protect the Filipino people. Spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Nakaabot tubtob sa Mindanao si Berto sa pagpangita sa amon anak. Ginsugiran niya si Sito kung ano nga sahi sang tao si Pastor Marapara. Kag nakaabot sila tubtob sa barangay Litsugas. Sang ulihi, wala mapaslawi si Berto sa papangita sa amon anak. Nasa lapuan ginman niya ini. Kag sang magkitaay sila, ginhagad niya si Benji nga mapauli apang hindi gin mag-upol sa iya. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ginpatay ninyo ni Mariong maestra nga si Miss Opra. Kag wanted ka mo dito. Ginapangita ka mo sa mga pulis.
Gani magpauli ka na, anak. Hindi ka nila masulod sa prisuhan. Bangod minor di edad ka pa. Gani magupod ka sa akon. Huli na lang to taya. Babayin na lang ko diya. Kaya nag-enjoy pa ko day. Amo niyang gusto ko nga kabuhi. Pag gusto lang ko ya, kung anong buhaton ko diri. Mag-upod ka na lang sa akon, anak. Sige na. Silingan ka nga hindi ko mag-upod, pro. Amay mo ako, Binji. Kagbuhaton kong tanan. Agod nga madala ko ikaw pauli. Dalon mo ko puli. Kagdason bakulon mo ko. Ikaw karon bakulon ko. Binji? Binji, nagalahog ka bala? Wala ko galahog, tay. Kay suliton ko liwat, ha. Hindi ko yung mag-upod sa imo. Nakat na. Kay bakulon taka karon. Bastos ka na karon kung magsabat sa imo, amay? Puli na to, ah. Gidasilingan na siyang hindi ko mag-upod, bro. Dili lang ko yung ma-star. Libre ako diriya. Wala sa masaway sa akon. Libre sa kwarta. Kag libre gani sa tanan nga butang. Wala sang libre nga butang sa kalibutan, Binji. Ambotsi mo, ah. Ano kaya hasta ka man dito maglibot-libot sa barangay mo? Wala kaya hinalong-ong kung ano kasadya magpangabuhi sa lain naman nga bahin sa kalibutan. Binji, magpati ka sa akon. Tungod, lain nga grupo ang kinupdan mo. Grupo ina sa mga rebelde. Sinong nagsiling si mo? Madamo ako sang naibalaan sa ginupdan mo nga ina. Ginpatalang ka lang sang pastor nga ina. Nagpangusisa na ako. Kag amoy nang natukiban ko. Ginhimo niya kamo nga kapital para sa illegal niya nga bulhaton. Nagapangawat kamo. Nagapangsunog sa mga pagkabutang. Agod nga makatipon kamo sang kwarta. Agod nga ila gaston samtang ginapakig-away nila ang ila wala pulos nga revolusyon. Wala ko yung makaibalo sige na siling mo, ah. Basta, nagabulig kami gani nga matagan sang maayo nga kabuhi ang mga tao nga ginapigos. Nagabulig kami kay pastor. Kag bilang balos sa amon, ginabayaran nila kami. Ginapatalang kanila, Binji. Magpati ka. Malain lang maabtan mo kung hindi ka magpati sa akon. Bahay lang ko dili tayo. Dili lang ko yan. Ako naman ko. Akon kalag, akon bakiro eh. Minor di edad ka pa. Hara ka pa sa amon supervision sa imo iloy. Hey, kagamo si imo tay ah. Huli na to bla. Bakulon ta kakaron. Magusto ka kung anong buhaton mo. Apang hindi ako magpauli nga hindi ka madala. Wala ka bala makahibalo? Nagpangako ako sa imo iloy nga dalon ko ikaw pauli, anak. Utang nga buot. Mag-upod ka sa akon pauli. Sa hindi paulihi ang tanan. Ginahingabot subong sang panguluhan ang mga rebelde. Kag kamo, Binji. Kamo, ginabala sang inyo pinuno sa soldado sang panguluhan. Utot mo eh. Manol kagin matuod tay. Binji? Halin na, halin. Halin na, halin! Hindi ako pag-itikuang, Binji. Wala kasang rason nga buhaton ina sa imo amay. Hindi ka magaling? Ha? Ginasilingan ka nga halin na. Huli na! Hindi ako maghalin. Hindi ako! Gali. Hindi ka magalin ha? Ariyo mo? Ako! Kasi akong sulok-sulok. Insumbag mo ako sa tiyan. Napunuran ako. Buligi ako nga makatindog. Buligi ako, Binji. Bulig ka da? Dra ka na? Binji! Binji! Ato na siya. To, buligi man ko ay. Buligi ko anay. Diyos ko. Wala na gid siya sang pag-ulikid sa akon. Nalimta na gid niya ang iya pamilya. Bangod sa bisyo nga ginkamasa nila dire. Suno sa kay
Kay Presito, pulos ko ng mga adik ang mga kabataan dirangan nagasimba sila kulto. O Diyos ko, kinahanglan nga makuha ko si Benji sa kulto nga ina. Kag nakita ko ina, tungod nagataklos siya sang pusil. O Diyos ko, buligi man ang akon anak nga makamuklat siya. Buligi man siya, Diyos ko. Big Benji, amay mo galang imo gin kastigo kay na? Oo. Dalo niya ko pa uli mo. Hindi siya magaling kag. Gani nga ginsumbag ko siya. Ay. Ngaw, nakita mo siya? Uwi. Nakita ko sa kaina sa higad sandalan. Ka ginahilot-hilot ay iya nga tiyan. Amo gali? Abi ko kay gin kastigo ko na siya, mapuli siya. Ari nga gyapong gali sa diri sa higad sandalan? Oo, gani. Uti, anong buhato mo sa iya subong? Bayda. Mapuli lang na siya kung hindi na siya makagwanta. Ginpilit ni Berto si Benji nga magpauli. Apang sa baylo nga mag-upod, ginsumbag niya ang iya amay. Sa pagpadayon ko pagid. Ginpatawag mo ako, pastor? No, Benji. Ari galit diri ang amay mo. O, pastor? Sano siya nakaabot diri? Ambot man gani, pastor, ha? Pero permila ko nung nagaibi si nanay. Ganiging pangita niya ako. Kagamuniin na tultulan niya ako. Ganyan papuli ko man na siya, pastor, pag hindi siya magpuli. Amo to kag nag-init ang ulo ko, ginsumbag ko siya. Gusto lang niyang ibaruros duta mo. Ang pagdumdum ko kung nagpuli na siya, wala pa siya nagpuli. Nagpabilin sa sigad sandalan. Kag nagahilot-hilot sa ngiyat yan. Mamugali. Kung tani, gintiro mo na lang siya. Ha? Tiruhon ko nga ako na may pastor? Oo, Benji. Mas importante ang aton ginapakig-away sang sa imo amay. Gani kon ano gid man, patya na lang siya. Sa sina, hindi na siya makahatag sang libog sa imo. Ang aton ginapakig-away para sa tanan nga tao. Kagang kabuhi sang isa ka amay. Hindi mo dapat kanugunan. Mapuli ang to siguro, pastor, ah. Kay man, nasakit kita sa sumbagon ko. Ano siling mo pa, Roberto? Mahimo ka sang balay-balay dito sa talon? Ay, madamo diri asang rebelde. Base bala ko masaipan ka nga ispiya? Hindi man siguro, Parisito. Luyag ko lang nga magpalapit sa akon anak. Di siling mo gin sakit ka niya, hindi bala? Matuod din na, pare. Ginsakit niya ako. Kaginhambalan sa masakit. Apang nakahibalo ako. Naginpatalang siya sang ila leader. Hindi gali leader. Kundi pastor nga nagpa-leader-leader. Nagapakuno-kuno nga pastor. Pero rebelde gali. Ay, amo gali pa, Roberto? O, Parisito. Kakinanglan nga maluwas kong akon anak sa malain nga matabo sa iya. Ay, paano ina karon? Hindi na siya magkilala sa imo nga amay? Tingwaon ko lang, pare. Mali ka bala. May lugar man dito sa balay bala, pare Berto? Kag mahimo ka man gani nga makadayon dito, ah? Salamat, gid, pare. Apang gusto ko magpalapit sa iya. Laygayan ko siya, permi. Piliton ko siya nga magbalik sa tadlo nga banas.
Wala kong maluyagi ang ginabuhat sa imo amay, Benji. Anong buot niya silingon? Nga naghimo sa dira sa balay-balay sa lagyan naton. Amo matuod, Pastor? Daw sa ido buang ang kahalimbawan niya. Nagabong-habong siya sa mga karton. Hatagi siya sang ultimatum. Silinga siya nga magpauli siya kay kung hindi, patyon mo siya sa kastigo. Pastor? Oo. Isa na kapag tilaw sa imo. Kung mabuhat mo nga patyon ang imo amay, pasakaan ko ang ranggo mo. Matuod, Pastor? Matuod bala? Amoy na ang siling ni Commander Aguila. Pasakaan namon ang ranggo mo. Si Benji? Ara na ako, anak! Ari na ako. Hatagan ko ikaw sang ultimatum, tay, ha? Magalin ka diri, ha? Ka magpauli sa balay. Hindi ako magpauli nga hindi kadala. Mahalin ako diri nga kaupod ka, anak. Katig-agi ba sang ulo mo, tay mo? Kung hindi ka gin maghalin dire, di pa gusto ka? Pero dire ka na lang malubong. Anong bot mo, silingon? May pala ka da? Pala? At oo, mahula man ko kay Paresito. Ginkot-kot niya to sang bubon kay inay. Kuwatong pala, kay magkot-kot ka sang buho. Buho sa ano, anak? Buho! Para sa lulubngan mo. Ano? Oo, tay. Lamang, nga hindi ka magalin dire, ilubong ko na lang ikaw. Ha? Wala mo mahibalaing ginapanghambal mo, Benji. Ang imo utok pulbura na. Utok adik na. Apang may kahigayunan pa. Magbalik ka sa aton. Nagahulat ang imo iloy dito. Ang imo mga hinablos dito. Palangga kanila, anak. Palangga ka namon. Hindi pagubang imo palabuton. Hindi ka magbati sa ilagi niya siling nga nagapakig-away kamo para sa ginapigos. Intuon kanila, Benji. Patiha ako. Ipos na! Hala! Kuhaan na tong pala ka magkutkot! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo!